Time las 4:37. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Aksyon! Radyo! Today is Monday, Lunes kita mga ka-aksyon nga presentation, December 19, 2022. Action Reports, Afternoon Edition. Dari katanay sa Today in History, kung atong balikan mga ka-aksyon ng aton nga kasaysayan, duha ka mga importante nga butang aton pagkatalakayon. Una, sa December 19, 1899 mga ka-aksyon, ang maning adlaw kung saan o balagin patay si General Henry Ware Lawton. Isa ini mga ka-aksyon kadako gid nga impluwensya man o kung impluwensya diri sa pungsod Pilipinas. Ini siyang ginpatay ni General Recilio Geronimo, ang mga tinahon ni Norimo dito sa Battle of Paye. Malapit din mga ka-aksyon sa San Mateo, Rizal, panawag na sa Morong Province. Sa mga ka-aksyon, ang ginakabig nga highest ranking American officer nga napatay sa giyera o kung inaway abi either the Spanish-American o kung ang ginatawag naton nga Philippine-American War. Action Reports, Afternoon Edition. Sa mga ka-aksyon ang napatay, usually ining si Lawton, kung basigan naton, balikan naton ng mga history book. Sa ginikalabanan mga ka-aksyon, ara dala sa tunga-tunga sa mga aksyon, tunga-tunga sa gera, sa gininagapamuno. He was in the midst of the fighting and then napatay siya sa isa ka Filipino sharpshooter. Kaya that time mga ka-aksyon, of course, kalabanan ang taktika sa mga Pinoy is really using their own mind to make sure nga matarget ginila, maigo ginila ila mismo nga target. Lawton was very popular among his men in the general public. Ang ginakabing nga colonial Americans in the Philippines ang nagdedicate sa iya mismo nga imahe nga nag-appear sa Filipino currency. Makita na maka-aksyon ng tsuraya sa kwarta nga ginagamit sadto sang American colonization sang 1920s. A major plaza in downtown Manila, ginpangalan man, kilalani magpa-Manila, kading ka makadto ka sa Lawton Plaza. Di ba? Bantog na mga ka-aksyon nga lugar dito sa Metro Manila. Although, sa una, ginpangalanan, pero tub-tub subong, doon mo ng ilangan namesake, panawag nila mga ka-aksyon. In 1963, inigintawag nga Liwasang Bonifacio, pero padayon nga ginatawag ini nga Lawton Plaza. Da naging bantog kung magamo ng trademarks ng lugar. His body left the Philippines on board the transport ship of USS Thomas on December 30 in 1899. Si General Lawton mga ka-aksyon nagibunag sa March 17, 1843 sa Ohio. Bata ni George W. Lawton nga isa ka millwright kag ni Catherine sang December 1836. Nga dito na sila nagpakasal abing ilang mga ginikanan mismo. May mga utod ni si George S. kag si Manley Chapin Lawton. Action Reports, Afternoon Edition. Lalabot sila mga ka-aksyon. Iban pagid naton nga mga importante man nga talulupang doon sa ato mismo maragtas sa December 19, 1839. Ang isa ka ginakabig nga successful madinalagon nga sa isang negosyante ang nagdonar sa iya kwarta para sa smuggling mga ka-aksyon sa mga nobela nga ni Dr. Jose Rizal. Amo na mga ka-aksyon si
Jose M. Basa na ginbunag ni siya sa Binondo, Manila. Iyang maginikanan mo Sunday Matias Basa kag si Joaquina San Agustin na Action Reports, Afternoon Edition. si Basa isa ka reformist o kan miyembro sa reformist group nga ginakusaran sa pagpartisipar sa 1872 revolta nga tubtob sa lima ka aksyon amo ni nag-lead bala ka domdom kamo sa pagpatay sa tatlo ka mga pare nga mga Pinoy, si Mariano Gomez, Jose Burgos, kag si Jacinto Zamora o kung na mas kilala nga Gumburza. Sa lima ka aksyon nag-exile ini siya sa Marianas kung sa diin siya naglawig sa tubtob duha ka tuig mga ka-aksyon tubtob kay ini siya nagsaylo sa Hong Kong. Si Basa ang ginakusaran man sang 1872 revolta kag ginatagan ang isang pardon. Ginpasensya lang siya under the condition nga hindi na siya magbalik sa Pilipinas. Tubtob sang ulihi, si Basa ang nag-ista na sa Hong Kong kag temporaryo mga kaaksyon naghimo sa mismo digto nga puloy-an kaupod ang pinapit ka mga Pinoy nga nagpalagyo gikan sa pungsod Pilipinas. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Mayong hapon at kung inyo alagad sa kanginan Aksyon John Diaz, mga ka-aksyon. 6 days na gid lang antes ang adlaw sa Pasko, and of course mga ka-aksyon, 13 days to go antes ang tuig 2023. Months na naman, panahon ng pagdiriwang. Parol ay ilabas at isabit ng mga media. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Dili kita sa aton mga pangulong dinalan. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Nano ba na mga balita nga dapat inyo bantayan diri man sa aton nga pagpangalaga diri sa aton panatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Balita gikan sa Bacolod City Government Center, satellite registration sang Comelec Bacolod magapadayon kuno sa bulan sa Enero masunod nga tuig. Kaya akomodasyon bala para sa luyang magparehistro, ginpanubuan ang numero sunod naman sa Comelec officer. Aksyon Radyo. Bukod silingon mga kaaksyon sa nabiling kami nadlaw siling 2023, wala na yasang padigayunon nga satellite registration ng Comelec. So sa tanan nga gusto pa magparehistro diri sa Comelec Bacolod, hulat kita 2023. By January, hulat ka mo anunsoy pagi man na diri sa Action Radio kung ano ang mangin na adlaw sang schedule sinidri. Pero basi may mga dugang ni karon nga update ibalo nato na sa report ni Action Art Tayhupon gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Radyo. Sa iban pa nga mga balita lokal, drama sa kaaksyon sa may Barangay Mansilingan. Ilabi na sa may Bangga Adel, lama kaaksyon ba? Do may patigayunon nga experimental rerouting. Ang impormasyon nga aton nga nabaton, buwas nga adlaw ini kontani o galing kay basi do may ginakulang gurublas ang mga facilities. Kinanglanon mo na proper signages mong nga ipang-install, di ba la? Pangbutangan mo sa mga area bala, mga signages, mga kaaksyon. Diba tabo sa ni Dre, confirm ta ni karong kung saan o gini patigayunon ang experimental rerouting dira mismo sa may Barangay Mansilingan. Ngayon kaupod naton diri sa itong pagpangalagad ang kapitan sang Barangay Mansilingan, Boy Pico Live sa Action Radio. Aksyon Radyo. Sa iban pa nga mga balita lokal, oy pamilya tubala sang biktima sang pagpanglabo nga nagluntad sa may Barangay Felisa, ang amay nga ginlabo patay sang iya kagalingon nga bata. Ang pamilya kuno nagdesisyon nga mapasaka gid sang kaso batok sa suspetsado. Perting ka natabo ni mga kaaksyon, no? Sino maglaombla nga imo yang imo kaugalingon nga amay, imo ginlabo, imo ginpatay. Galing kay tikon pamatian naton ang pila ka mga senaryo, may nagasiling man mga kaaksyon nga ining biktima, pero may kuno ginasakit ang iya iloy. Domo ni kuno ginalinan kon nga naglain siguro blang buot sang iya nga bata. Plus pagid nga aligasyon may problema sa panghunahuna, rason ko nga nahimo ning krimen. Pero hindi mo bala may imagine mga kaaksyon nga why are these things happening right now? Sa iban nga mga area sa Isabela, mag-amay man. Sa iban nga mga lugar pagid mga kaaksyon like sa ilog, ang ginbuno o kung ginlabo to nila. Ilaman mismo nga bilas.
Ang suspect bayaw kagang iya nga ugangan. Perting nga mga kaso ni mga kakson, magpinamilya ay sila man niya bala mismong involved sa mga krimen nga nagaluntad. Radyo. I-check na ni Karona base may mga update mga kakson sa sila mismo nga balita dari manin una na batian, una na basahan sa Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod. Radyo. Ang aton nga Philippine Coast Guard ang naka-alerto naman mga kakson labi na sa nagilapit nga pagsugaalaw naton sang bag-ong tuig 2023 kag ang pagdinaguso sa mga pasahero sa liman nga holiday season. Di naka-on standby na naka-alerto na sila lalabot sa magbantay sa mga pasahero kinabantayan man ang pagsulod sa mga kontrabando. Muna nga wala diri wala dito man ang pagpaligayan sa interdiction nga monitoring kag surveillance ng Philippine Drug Enforcement Agency. You know, everybody, for the information of everyone, basta kanimo sini mga tiyempo, dili man ni nagataas balang demand sang illegal nga droga, diya mo man ni ginabantayan sa aton nga mga otoridad. For what particular reasons, damo sang faktor, una bes, perteng kwartas ang tao, nakita nyo man? Radyo. Mambasi na nalagyantas ang pandemya, pero nang tawab na mga mall, mga balaligyaan, establishmento komersyal, kung sa diin nga lalagawan, agad dinaguso, agad dinagsa mga tao. So, hindi ka kasi nga pigado ang tao sa subong nga mga tanion. Maybe selective lang, kay hindi man tanan gid may trabaho, hindi tanan may ginahulat, may ginaangan-angan mga kakson nga masulod sa ilang nga mga bulsa, o kung ano man dira mga kakson nga mga kantidad, pero ti makita naton do generally or commonly kalabanan gid perteng spending ang pagtiyog sang kwarta grabe diri sa Bacolod City mga kakson. Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, das 4:49. Sa ato naman nga mga balita nasyonal, oy, madasig ko nga pagpasal sa ROTC bill sa Senado. Ginalantaw ni Senador De La Rosa. Radyo. This is the only type of loss or promulgation of bills, mga kaakson, nga parte kadasig. Doon nagtulog ka lang, pagbugta mo, pasado na. Ang bagay sa iban, wala ka paano kapag himuta na permahan na yan. Like for example, ang budget deliberation, do wala ginaglagbong o kung nag-portable lang pag-boom sa mga issues, deliberation, pagpadalom sa kaundan, sining budget nga ginaduso for 2023, do kadasig na makaksos ang turnout of events, and eventually it was signed into law. Ang maharlika investment fund likat-likatan, hipos-hipos lang ang iban, kibot lang permado ni sa ulihipo. Radyo. Kaya mo man yung ROTC bill niyo, ginuloy islani nila pangalan, hindi ni ROTC, the National Service Training ni. Pero kung ang taon mo ROTC, magyapon ang kaundansa ni. Radyo. Galing kay Tidamo man mga youth group nga nagapamalabag si Nidri. Kay Tidamo sila sa manifestations, damo sang reservations, you know, and things like this one which could affect the educational system of our country. Ang akong advice ni Permi, we have to get both sides of the issue, both the affirmative and the negative, and try to weigh what is better, what is common, what is actually should be prioritized. When you weigh things, dapat it's for the common good, not for the good of self-interest. Radyo. Economic growth sa Pilipinas, ginalanta maglapo sa target subong nga 2022. We do hope and we pray for the same thing, no? Kaya gusto man nato nga magsanyog ang pungsod ta bala, tani ma-eradicate na mga korupsyon, kay kabalo ka mo gini nagapalubong diri sa pungsod Pilipinas. Radyo. DOJ mag-file kaso batok sa tatlo ka pulis may angot sa pagkaduda sang isabong agents ang 2021. Nagali na sa pwesto si Presidente Duterte pero ang isyo ni sa isabong tuig Japon katapusan. Aksyon. John Diaz. Balita na patas. Maayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa atong pagpangalagad. Iring Action Reports Afternoon Edition. Lunes kita nga presentation, December 19, 2022. Subong hapon libat na makita mga durong sa inyo sa pinakamabagong madalag ko ang mga balita nga natipon. Sa ato naman mga Action Unit Reporters, ato Action Correspondents, handang-handa lang nga magdurong sa inyo sa mga bulo balita. Sa kinaandan, ako ang inyo alagad sa kahanginan, Action John Diaz. Tultop kita, last size ang takna subong nga gabi. Aksyon. John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition.
Hoy, kumusta na naman ang aton maukod nga matag palamati. Kumusta ang aton tanan masuki sa kahanginan. Sa 61 ka kabarangayan sa Nagbanwa sa Bacolod, sa 31 ka mga banwa kaagsunod sa probinsya sa Negros Occidental. Kumusta ka madara mga kaaksyon? Kumusta man ang sitwasyon sa tagsa ka mga lugar? Sining nga mga tinion. Manayanayang panahon diri sa Nagbanwa sa Bacolod, may mga tiyempo nga medyo mapuno pa ang paang ang aton nga panahon. Pero generally mga kaaksyon, dominante ang maayong nga lakat sang panahon. Sa inyo din ang mga lugar, kamusta naman kamo? Kamusta ang panyempo sa tagsa ka may areas mga kaakson? May mga mensahe bala kamo nga alag nyo ipadala lang sa ito naman yung text hotline. Ala din ang 0963-757-0874. O kung hindi gani sa ito nga live streaming mga kaakson, ari na akong ginatamdan ko rin sa buong bawd di naguso na ang mga mensahe nga nagasulod kag nagabutang sa ito nga live streaming sa ito nga Facebook Live www.facebook.com.ph/Aksyon Radio Bacolod. Ato ni napagabasaan ninyo mga mensahe do kay please do like, share, komentar dra kay ato ni napagabasahon mga kaaksyon. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, das 4:53 na. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Masalamat kita kilik kay Aksyon Eric ng legal niya semana from Wednesday to Saturday sa nang bulo sa ton. Anyway, Wednesday to Thursday ginaman no. Kita dapat galing kay we have important things to facilitate. Nag-direct kita sa isa ka concert nga gin-host diri sa Isak University. But because more than this one, also mo man ang ato isa sa mga passion mong no. Anyway, after sina, we're back on the track. And baka Aksyon on board kita diri sa Aksyon Radio Bacolod. Thank you so much, Gid. Sa nagapamangkot kung tingin kita nakadtod ng legal. Damo din nagapamangkot sa ton nga nagapadala sa mensahe. We're in a short break mga Kaaksyon, but we're totally on back. Diri sa ton nga pagpangalagad sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon! Johnny Diaz! Balita na patas! Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:54 na. Sa aton nga pagbalik, iba doon to ng pinakalang sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod. Ang patrol as far as I'm concerned, mga live report dira sa Militsunan Country. Iba doon ta karon ang pinaka-latest nga presyo sang mga litson. May ginalauman pa bala nga pagsaka mga kaaksyon. Dira nagyapon ninyo mabatian sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Stand by! Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba? Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nahuya ako mahulang ay siyempre pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Regular nga pag-supplement. Sa complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Hmm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may ko yung monitor sa result. Kami si mama, kasi si papa, sigong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basit ko. Nadala, naging kami nga. May pamangkot pa gidaw. Oo. Nakabudlagid ko online. Mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos ulit Tapos sa mga skila. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung kisana ano nang nahuya ako makulang eh may pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kaya ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga mga tao nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git pag underestimate ang inyong self. Nga biskan John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Action Radio Philippines Standard Time, na 5 na ang taknas ng hapon, pabalik na rin sa Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Good afternoon dira kay Ma'am Turs Vergara Sancho, kay Ma'am Alexandria Bea Amore Anastasia. Good afternoon ko na watching from Victoria City. J. Ginsagan Leonor. Good afternoon sir, watching from SCIWNU. O ito ka STI. Mayang hapon dira, kamusta dira? Mga West Nican, aim high always. Kaya sa Dean dira kanina muna kay Dr. Joe M. Mongcal sa College of Liberal Arts and Sciences, kay Dr. Mark Molina, na Executive Vice President ng SCIWNU. Good afternoon dira sa inyong tanan. Action Radio, Philippine Standard Time, 5:01 na. Action Radio. This time mga ka-aksyon, antes pa man iba ninyong mga mensahe, dili kita anay balo nato ng pinakauling nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod mga ka-aksyon. Kamusta yan ang palibot-libot sa ato nga patrol? Pero anyways, congratulations gali sa Argentina, amo ang nagkampiyon sa FIFA World Cup 2022. At last mga ka-aksyon, si Lionel Messi, nakuha na niyang ginahangad gid nga gusto gid makuangkon nga tropeyo nga kampyonato ang FIFA World Cup. Now for after pila ka years nga naghampang, at least finally he got it mga ka-aksyon ang tropeyo sang World Cup Series. Pero dili kita na kampiyon man niyo, kampiyon gid. Action Zil Minardo sa patrol. Action Reports Afternoon Edition. Action Zil, congratulations. Congratulations! Action Radio. Sayang makayong hapon din. Nilabin ko sa akin yung matay ko lang natin. Ah. Kasi, gusto na lang yung action dyan. Action Zil, wait lang kita. Plus talbi Action Zil mo audio kay medyo choppy kadiri masulod eh. Action dyan? Ara na, sige, palapit-lapit lang kamay. O sige, kay Paskwa na gid man, may Paskwa na ko dasi mo. Oo. Sana all. Ano ko ko sa lechon? Ay, amo na Paskwa mo sa ako ng lechon. Lechon ko lang sa lechon. Abi ko, bilog. Gusto ko yan. Ang pinaka-paborito ko nga parte sa lechon, dribla dampis at chan, di Action Zil. Asa chan? Oo. Unang ginagawa ang bakit action dyan? Oo, amo nang kababati-bati ko si mo kay basi, walang Paskwahan mo ko sa lechon now.
O yan la. Gumayaw pang baboy. Ginaya pa ba? Sana all. Na ano man naman? Kadugay sila mag-iyaw sa baboy, Gumayaw pang baboy. Anyway, Action Zil, antes na magkadto sa lechon, update ko ay, kamusta dara ang ginakayo sa may dalan Araneta? Kamusta ang lakat sa trapiko siningapon? So far, Jackson Jam, kandiin ka man ganda sa buong ng mga dalan. Hindi kita nga lakas ng traffic. Pero si Dres may dalan na rin ito, okay man Action Jam, kaya ito itong moderate lang. No, lapit na nagit natapos, lapit na lang aton sining liad-liad sa aton yung mga katuran, kamay na lang liad-liad. Kaya nung dari sa may tubang na lang man sang planta hotel ni Action Jam, ang ginakayo, no, sa dito sa may lapit sa dalan sinisang Lizares Action Jan. Okay. Banggit dalas sa intersection to Dampi na mata-mata naman. Andri gali sa may dalan sang Araneta sa tubang sang planta na amo ni ang ilang nga gina pulawan naman Action Jan, no? Sang obra sini kaya natampukan na yan sa may Metrodome gado dapit Action Jan. Okay. Kami na di ang nabilin so far do nakita na ang progress. Pero ang sa tabok Action Zil, ang sa tabok na dayan sa tubang dabla sang Metrobank, Metrobank ginagin muno ko no. Tutulang ko na Metrobank. Ang sa may Metrobank sa doon sa mga Sofia, di ba may ara daga do ginabuan kinabutan tamburong ongoing pa na or natapos na? Amo ni siya ang ongoing Action Jan kasi tubang sang Metrobank sang planta. Okay. Oo, amo na siya ang ongoing. Pero ano ang progress yan na Action Zil na butangan na tamburong, na tampukan na or ano man may buho pagyapon? Action Jan may mga kabilya pa lang siya. No, ari ipakita ko bala kay lapit na makadi ma'am, balikon ta kada ma'am. Oo, balikanan si mama kay ang litson niya do ginaiyaw ko man tong baboy. Sana all. Amo ni siya Action Jan ang subong. Ang progress rin may mga kabilya na ini Action Jan. Okay. Ang nabutang ay sa dalom sinik kag sa mga kilid. No? Sa ginabuhuan sinik kag ginbutangan man diri nila sang baral. Kaya base pala magdiretsyon naman ang mga motorsiklo sinik. Oo. Ang natabo sang nagaligad. They have to learn, no? Dapat magtuon na sila. Namin na Action Zil ko nang idadara barangin na butang bala kung gabi blaga idlak na bla. Oo, amo lang na di ang baral gid wala nga daw okay Action Jan, no? Pero higot niya sa diri Ay. Higot yapon, Kadelikado sina. Delikado katama. Kadalom gali Action Zil sang ilang ikot-kot. Amo gani. Ang dapat ang mga naga-drive sang motorsiklo Action Jan sa salakyan tanaw-tanawon ginila kay base bala makampante sila nga semento pa na dre, no? Hindi nila makitaan gud dayon. Kay gali may mga buko na Action Jan kadalom pangadaan. May na kay subong wala man sang tubig, no malaman ini ang nabuhi dito sa puntayang sa tubang isinisang Metrobank. May ari ni Action Jan, no? Doga danaw-danaw to ya ang tubig sini. Oo. No? So, Dapat sinadra Action Zil, kabalo kay ng area da kung gabi dulom-dulom na damong. Why na masyado suga da. Tiko man ang alang kabig example bla mamba ka overtake ko bala. Tapos wala kay kamurot imo yang may buho to gali laban-laban kay bulasot da. Amugid, no? So dapat ang baral ni Action Jan dugin pariyo ni bala Action Jan, no? Nasa daw ka kudal gid siya balaw. So temporary lang agin butang nila nga higot lang gid siya ya, nawa caution lang gid. Kagati hindi madali-dali kitaan kung gabi. So ang natong nga mga kauturan, dapat sikero na lang kitang ilag ginagyan Action Jan, no? Kahit kung adlaw makitaan man na dire nga may ginakayo, hindi lang gin magkalipat nga may buho na kay bulutangan na ni siguro Action Jan sa tamburong. Oo. Okay daw almost naman tapos ang ilakot-kot kagadalom naman sa makitaan sa mga duta nga ginkot-kot ara lang sa babaw sini kag mabutangan ni tamburong, balik naman ni nila tampok kag amo pag semento sa Action Jan. Kung ikaw palang taon Action Zil, ano kadalumon sinang kot-kot dra? Action Jan, kung ako ni tanaw sa ari. Hindi ko man estimate. Pero lapaw sa imo or ano kung magnaog ka be? Da mga duwa ko guro ka Action Jan. Ha? Duwa mo? So So dito mga 10 feet? Tarang Action Jan, Bo purte kadalom gali sang ilang agin kot-kot. Ti dapat sinadra Action Zil. Sino proyekto na DPWH ko niya na ni Congreg. Nga abi tulo tikludan mo tong DPWH butang ada sang takto nga baralo kay malang-alang dito na pagulaton pa. Nga may maaksidente da kay nalib lang may magbulasot iyawang kagid kakakas da po. Amugid, ang delikado ni Action Jan kung may mga hubog nga tawo. Oo, sakto na. Madagdag
kabilyan. Iti tuhog yung action dyan. Sakto na action zil ilabi ng subong nga ang tao do ka pinagusto inom nga daan kagkaon kay may mga may sarang-sarang kay Paskwa. Hindi mo ni mabaso ng mga tao nga galabay ang bala sulod mo ni ang dalan kung may mga aksidente na so dapat prevention is always better than cure. Mas mahita na ikon butangan tada sang proper gig nga baral bisan wala man atong ginapayo para hindi na sila mabulasot na action zil. Oo, correct yung action dyan. No? So, tama na ang panawagan natin diri sa natong daan. No, kung nga sino na diri ang nag-construct balaksyon dyan. No, ang ilan, sinibi nga na mismo git nagdapa kayo o kung nagkakayo diri nabutangan sa na proper sini nga baral. No, kay ang makitaan talanggit. Amo ni ang baral nga sa punta dito sa tubang git sinisang before sa Metrodome dyan. Kaga diri na sa punta na no, katapusan sinisang planta Sentro Bacolod. Nagdri sa atubang sang Virginia outlet amo na lang ni action dyan na makitaan na daw apat lang baral which is amo na ang makitaan. So nautod ang linya ni Action Zil Minardo, Action Radio Philippine Standard Time na 5:09 na. Dugay Action El Rey balikan tala sa mga commercial break kita anay. Balikan naton si Action Zil dito si area dugay kagang Lechondra ibalo naton standby mga ka-Action diri sa Action Reports Afternoon Edition. This time check is brought to you by ACS Manufacturing. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, pagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung tugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo Action Radio ang pressure sang inyo. Diri sa Action Report sa afternoon edition. Balikan naton si Action Zil Minardo sa second part sa iyong observation report. Action Zil, balik na si mo. Action Zil? Action John? Yes. Anyway, we are done with that one. Hopefully, nga tani ba talupang dali na ka DPWH, mabutahan dala nila sang barako na yaman na congreg dala under nga project abi para ma-make sure naton nga wala sang may maaksidente dirang area. Oo, kada Action John, yung panawagan sa nagilikay ko gabi, na nag-inform sa aton, dira sa may guwak dala sang Takuling Port, Action John. Oo. May gina-construct man dira. Okay. Nung wala ko no siyang warning device sa gabi, may nalagdag na Volkswagen nga salakyan. O, tema ko. I-check na ba Action Zero sa Station 6? Feeling ko recorded na mong, tema ko mo na bala? Kumpurte ka na mo sa construction, ginakayo, o din nga dalan. Di mo na nga sa aton sa Pilipinas, bala nga, ang kayuhanay isang dalan, tagpila, bala kabulan, Action Zero, tapos do hindi man nila maplastar sa gusto. Di ang tawa, dagdag ang Volkswagen, gali sa may Takuling Court dampe. Oo. So, sa guwas ng Takuling, hindi ko na gina-construct na ba ng dalan Action John? Oo. So, tidulong pa nga nadaan yung area, tinadyo, tigulang pa ang naga-drive. So, wala ginakitaan kay madulog, no? Kagalagid isang baral, kaga warning device. So, i-check ka na karon Action John, no? Ang detalye, sinay ko nga napa-record din man sa may police station 6 Action John. Pero ari kita dire kadto sa aton nga dire sa Hanusunan. Kadto sa Manamit. Sana Manamit kag makapa-high blood. Ari si Ma'am Jopay. Sex bomb? Action John, si Ma'am Jopay. Sex bomb? Basta sex bomb dancer na? Si Jopay? Sana Jopay, kamusta ka na? mugid daw, sili ko gidaw. Sabihin ko gan, ari gan. Dalaga pa si Ma'am Jopay? Dalaga pa? Dalaga pa, ma'am. Oo. Uy! Pila na edad, ma'am? 18 years old. Ay, hindi kayo pa naugas, papa nga? Hindi na saya na, ka pahuway-huway sana. Ano na tang kalitsunan, Action Zale? Do not split ko na Action John. Ang paborito, Gid? Sana Matila ako, di ka na sa panit, no? Hagpok pa. Hindi nyo gid ko pagkalimtan, ha? Matiyan mo na kung hagpok ang panit, ha? No, guy, kaya Action Zale. Kung pagpabati ko karon kag maghamba ko, dalaan mo gid ko ron yawan kag karon. Dalaan mo gid ko karon. Ma'am, no? Oo. Ay, hindi, makabaka. 175 ko na Action John. Sige, makunta tabi sinaman, ang kamusta subong ang ila dala nga negosyo dara kag ang presyo, Action Zale? Ma'am, kamusta subong dari ang negosyo nyo? Ang presyohan na, may arapan taas. Nagtaas yun siya.
Actually, kaya sa una nga 7 kilos, subukan na 6.5. 5 na. 6.5 na sa una, mga 5.5 sa kabilang bataan. Ang pinaka-barato niya subukan lechon nga whole kid pila ang bili. 6.5. 5 na. Ang mga lowest kung price gamay na. Kung ibaligya mo ni mama, ini ang 6.5, magtag isa ka kilo, pila na ang supaan niya ang pasyon. Kung ano na siya mga, bali, sa mga times 6, kung 35 na siya kung 5 kilo mo. Okay. So, action dyan, no, ang munang pinaka-barato, ginila, subong, 6.5. Ang pinaka-mahal niya yung 12,000 na. 12,000. Mapila siya ka kilo, ma'am? Mga more or less, 24 to 26 kilos. Wow. Action Zil, question. Ang barato nila sa nguna is 5.5. Correct. Ang barato subong 6.5. 5. Mataas sa kalibo. Ang pagtaas isa ka libo. Anong rason Action Zil nga isa gid ka libo sining ginsaka man? Mama nang rato nga nagtaas dito sa kalibo. Kaya ang mga ginakumprahan nila sa bukid, kilo, damo, matulad na kumpra sa Bacolod, kumpra sa Bacolod, di ka substance, parang mga price sa mga panakot na naman mataas. Kaya may malaman. Oo, may labor kit. So, action dyan. Tinang 6.5 na Action Zil, mga more or less, pila na ka kilo? 5 to 6 kilos sa 6.5. Amako mo, 5 to 6 kilos, ang 7 kilos. 7 kilos. Yes, action dyan, 6 to 7 kilos. Pero ang ilay nga baligya nga per kilo, tagpila? Ang per kilo gani, ma'am, pila subong? 700 per kilo. 700 action dyan. Wow. Grabe ka din, okay, ang 10 kilos mo, 7,000? Oo, action dyan. Dara-dira. No, tagad. Kahit yung nga lechon, 6.5. No? So, amo gina ang iguan niya. Kaga pinakamahal gani, ma'am, pila to? 12,000. 12,000, 24 kilos. Pero so far, damo naman Action Zil sa nagpa-reserve da sa ila? Damo na nagpa-reserve din niya, ma'am. Damo naman mga 24 to 25 na days. Sa 31, damo na mga tubig, tatapig. Okay, so damo-damo na action dyan. Ano na, may advantage Action Zil. May advantage, for example, subong ko mapa-reserve, may advantage na nga dapat subong mas temprano or ulaton na lang gid ang pag-abot sang lapit 24. Ano man? Ma'am, ano ang advantage, ma'am, nga mapa-reserve sila sa temprano? Maka-reserve sila temprano, ma'am. Now, so, by less sila, ano? Kaya maka-less, lang sila sa reservation, makauna kayo kita lang kapulipok, hindi ako sa order. Okay, sa kadamon? Oo, tapos na maka-release sila, ma-sure na makasulod nila nga order. Yes, lang, oo. Kahit ikaw damo-damo, na sila pala order, sa mga pabuyan-buyan, kapayabe, 31, 30 ka pa order, so hindi na nila makiter, tungod sa kadamuon, nga nag-order, dari sa ila action dyan. Oo, pero nga may chance pa na Action Zil nga magsaka pag ina ang presyo? May chance, ma'am, na masaka ang price. Ang buta nga, grabe siya, mataas ng price sa whole, ma'am. December, Subot silingon sini, kung may ara-ara ka Action Zil, like for example, ikaw, yabi kay sarangan mo na Action Zil, kay kabalo ko yung gaano gidya, gahabok, kada subong ang gahabok dapat. Pero, tikon, wala ka do, dikto ka lang sa lechon nga baboy, no? Sana Lechon nga baboy, gana yung ano, nga tinapay, bla? Tinapay nga lechon baboy? Oo. Kaya sa kanina mo ni Papang, kay gusto na makamigapon sa 31, majute. Oo. Kaya plano, maluto na sa Papang. Sambaya, masambahan tayo ka. Hindi kailan tawon mo Action Zil, pero tigigilito yung pagmahal, no? Sa presyo, pero no matter how expensive the price is, according kay Sex Bomb Jopay, nagdamo gyapon nagpa-reserve. Damo, get action dyan. Gani. Pero importante, importante rin sa mga nagbaligya dito sa lechon, advice lang, make sure talaga namit gid lang sabor para hindi mabala maginulsod Action Zil. Action dyan. Oo. Ito mo ang tanay. Baw, paila-ila ka gidi mo ba? Arao ka nami sa lechon, no? Ariyo. Ako describe ko na sa imo ang sabor. Ay, nako, Zil Minardo. Ano? Again, booking na action dyan. Hagpok gid man. May sauce. May sauce pa nga dala? Perfect.
action dyan niya. Ang bayo tatin na report Zil kay do. Namit ko dyan. Grabe. Hindi ka din magbalik, hindi ka magpakita sa akon nga wala ka dala litson ha. Gana ko ba man? Pati yun lang. Oh, Zil, Action dyan. hindi ka magpakita sa akon nga wala ka dala litson ha. Hala, grabe. Dang may putos na ganit si Zero. Oh, dapat idalaan mo ko litson. Nabalo do si Sex Bomb Jopay isang donols da palihog lang ta. Ano mo na, pero mga pila na siya ka-kilo, sir. Ginahiwa. 1/2 kilo. 1/2. Oo. Yan siya ang bili. Magamo ni sir, no? Okay. Ang sa Christmas party, tato donols siguro, no? Dunos, sigurang oo. Dunos action dyan. Kaya mo, sabor? Namuha mo sa borte, nalipay ka man, kay do ikaw lang da. Malipay kaya sabong niya. Sige, hagi da. Hindi, basta man ba kung hindi ka mapakita, di sa akong balik ko, wala ka bit-bit karon na. May bet kami karon. Aki, malipay ko na. Sana, Mapakita ko na kung may bet karon. Oo, mapakita ako may bit-bit. Dapat siguraduhon mo, ang hagpok, gid black so sila. Dani, kado ka, gini, hagpok, gini. Gani, ako mo pertikto ng presyo, no? Anyway, Action Zil, thank you, gid. Halagin putos na, oh. Gani, Action Zil. Action Zil, thank you, gid. Kay manang Jopay, dara, ano nang ngalan ni Jopay? Full name ito man? Ano ka gani ang pangalan, tamam? Rancel, Rancel Salgado. Rancel, si Ma'am Rancel Salgado. Imo yaman, ano yung pangalan? Romel Salvareta. Si Sir Romel Salvareta ang mga reaction dyan. Oo. Yes. Kag sa tanan nga taga-Baligya ang lechon dira sa Lechonan Country sa may Barangay 39. Good luck sa inyo nga business, ano? Importante tani hopefully nga this Christmas why nakita lo may baton nga reklamo bla sa mga nagabaligya Action Zil sa lechon, no? Sige. Oo. Yes, action dyan like kita diri sa may Lechonan Country ni sa Action Zil Minardo. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod. Aksyon, aral. Action Reports, Afternoon Edition. Duging gutom ako kay Zel Minardong, report ba? Matigsim na tadi na isang ano sa tupad tadi Sige, salamat gid Action Zel Minardo sa patrol. Ang pinakaligang presyo maka-action from 5,500 in 2021 labot 2022 6,500 na ang presyo sang lechon. Pinakagamay kag pinakabarato pa na. Ang pinakamahal galambot na 12,000. Action Reports, Afternoon Edition. Swerte nga presyohanay, no? Anyway, mga ka-action, diri sa ito na matag palamati. Mag-live extension na coffee mix ka na. Yari ng pinakabago pero pinakamanamit man na ready-to-drink coffee product. Ang live extension vitamin D3. Sa kada inom mo sa live extension coffee mix, may makuha ikaw ng 200 ayong nga Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo Basta maginutok na siya karon, di ba? Sir, ma'am, si Athea Kim Irimana, good afternoon dira sa imo. Si Ma'am Ters Vergara Sancho, gali, taga Moises Padilla, mga kaakson, no? Ma'am Ana Sinoro, advance Merry Christmas. Good afternoon dira sa imo. Sir Roberto Teliano, good afternoon. God bless you, sir, no? Ma'am Janice Lial Ramos. Oy, taga Isabela, watching live ko no sa Isabela. Lial, may classmate ko sa unang Lial ba na apelyido, no? Neliana Sabron, good afternoon, Action John, ga-monitor kami diri. Sign on to sign off sa Barangay Tagoka, Purok Mangga sa may Kabangkalan City, mga kaakson. Sige, Action Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na. This time, i-check na ba ang areas ng Barangay Mansilingan. Kaya mga kaakson, sa report nga itong nga may aras ng patagayunan dira ang experimental rerouting. Tultul ka mo mga kaakson sa Bangga Adela. Na ang Bangga Adela, awas ang isa sa mga area nga medyo masuloko sako gidman ang sitwasyon. Ilabi na ko na mga rush hour. Kaya may mga balaligyaan na dira mga kaakson, na di ba? May ara dira sang mga do gamay nga do palapala na panawag nila do merkado na gid la. Ti ang area crowded. Ang report nga aton nga nabaton, magin-anunsyo ang barangay nga magakandak sila mga kaakson sang 45 days traffic experiment. Experiment is the term. May ara sang proposed barangay ordinance nga mo ni magkaakson nagadeklarar nga ang Bangga Adela o kung ang tawag sa nga dalan is Concordia Street bilang one-way traffic pasulod sa Arguanzon Avenue o kung mo ni ginatawag naton nga Bacolod Murcia Highway. Padulong sa Catlaya Street kag wala sang entry from Catlaya Street to Ganzon Avenue from 6 a.m. to 7:30 p.m. Tikalawig sang no entry policy sa mong area. Check tabi, si Kapitan Boy Pico sang barangay, wala ka sabat? Unattended? Anokson El Rey? Action Reports, Afternoon Edition.
check tabi ang linya ni Cap. Anyway, na-inform naman siya, nakastoryanan na kami kaina regarding sinino. Okay, doon may mga changes kuno sining schedule. Though, ang information is 2020 buwas. Galing, may mga kulang pa, no, nga ginapreparar sila, nga ginahimo nila, subong ginahingagaw nila. So, basi may mga updates ni diri, kaya gin-announce sa ginman nila, no, ang ining area, ang ining information. Sige, balikan ta lang si Cap. Check ta lang si Action Art tay hupon. Basi busy pang linya yan, no? Balikan na si Cap Dugay-Dugaya. Check na lang ang report ni Action Art ay hupon gikan sa Bacolod City Government Center. Kaya satellite registrations ng Comelec Bacolod maka-resume kuno sa January na next year 2023. Ang akomodasyon naman niya sa luyag magparehistro, panubuan ko ng numero, bot silingon ay cater na nila daily, igamayon lang ang ilang mga ka-aksyon nga posible nga ma-accommodate. No? So kung ikaw dara, nagalaom ka kag may plan kagid man nga magpa-register, if I were you, make sure to make it early. Hindi na magulat pas ang taga-sanog ka pa nga last day of registration kag dito magdinaguso. If you have enough time to do so, then please make sure to take time, no, kay para man nga temprano pa, no, makalinya ka na kag hindi ka na mamudlayan maka-aksyon sa paghulat. I-check natin ba si Action Art ay hupon gika naman sa Bacolod City Government Center ang detalye sa sini mismong report mga ka-aksyon. Ano ning update diri from Comelec Bacolod regarding sini mga ka-aksyon. Action Radio City Hall Report. Alin na sa Action Art ay hupon. Action Art, mayang hapon. Ara na yun na. Ate, musta? Believe ka na? Ate, Happy New Year na daan. Advance Happy New Year si mo eh. Pero ang Comelec ko, after malasang last week na daw kadyutay sa province, although Bacolod, yes, since last week, may ara na nagkanto dira, agad magpa-register. Starting today, action dyan, nagtaas ang kanamuon sa mga Bacolod noon nga nagkanto sa opisina sa Comelec. Kandila, nagkandak sila sa continuing voters registration. In fact, gin-control lang gani silang ni Atty. Katerina Kanya ang kanamuon sa ilang cater kay may ara nagali aksyon na dyan sa mga personnel sa Comelec nga nag-file sang official leave kag ini nga official leave why pa man yang resumption sa voters registration kag cancellation may ara na ni application ng mga employees. Amo nang reason so nung iya kay Atty. Kanya nga hindi niya mapunggan kay ti benepisyo kag diretso mala sa iya mga empleyado. That is why ging control lang nila to 220 ang gin cater karon nga adlaw. Now ging klaro man ni Kanya nga sa mga nagapamangkot kun bala ang satellite registration sa ini marisom sa January na lang na-action dyan. Okay. Every Friday and Saturday sila nga magapagwa sila sa listahan nga magplastar sila. Pero as of now, ang available dira sa ila sinitalatapan from Monday till Saturday. Okay. Ang klaroon kay Action Art is ang Comelec Bacolod still pwede pa ka pa-register pero in terms of satellites outside of the Comelec Bacolod office, wala pa ya. Wala pa schedule. Wala pa. Okay. Kag may ara sila ang lang registration only on December 24, December 26, December 31. Pero ang changes si Action Art sa number of individuals ka ma-accommodate, hindi pa na ma-apply by this time. Subong hindi. Bali, amo lang na, ginalimited lang nila, ginalimit lang nila, I mean, sa tag 200, 220, kay nag-live man ng ibang nga personnel. Pero possibly, taasan man ang action dyan kung makabalik na. Okay. Kaya hindi man na binulan, git ang live na nila mo. So, pila mo lang kay inadlaw. Nga makabalik na sila sa operation of sa ila sininga duty and then maka-serve na liwat sa mga Bacolod nun. Pamati ko, okay pa? Okay pa. Ari siya ito ni Kanya sa Comelec Bacolod. Subong niyang adlaw, medyo madamo compared to last week naton nga registration. Ano lang kita 220 kay balan Action Art 1 inang
damo kita man naka-leave na bala nga mga empleyado, medyo limitado man ang atong nga number of personnel sa opisina, tilit man kita makahambal nga hindi ta sila pag i-approve ang ilang mga applications for leave. Actually na file na ina siya before pa naghambal nga may resumption sa registration naton. Ito nga schedule yung satellite registration sa January na kita. Every Fridays and Saturdays na siya, mayroon kita nga mga patigayonon nga mga satellite registration sa mga identified na naton nga mga barangays. The rest na siya, mayroon kita na nga mga transfer sa aton nga venues ng registration sa mga malls naton. Wala lang kita lang registration December 24, 26. Actually dyan, na, no? 31 ang last ito, December 31. So sa mga pagkulunlon, tandaan nyo yun ang mga petsa para at least hindi na maruya ang inyong pagpadulong sa taladapan sang COMELEC. Balitagikan sa Bacolod City Hall, Action ay tayo hupuno na sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio City Hall Report. Salamat kayo sa report ni Action Art Hupon gikan Bacolod City Government Center. At least we have clarifications regarding sa registration mga ka-aksyon, no? So outside of COMELEC Bacolod, no schedule for now because you have to take a short break. Pero kung magpa-register ka mo, dala mismo sa office ng COMELEC Bacolod, still it's ongoing. However, the number nga pwede na ma-accommodate is limited only. At least we are clear on that one. Action Radio Philippine Standard Time na 5:39 na mga ka-aksyon na. Diri kita anaywa kay importante man yun. Importante gini sa totalan yung mataga palamati. Mga ka-aksyon, gusto nyo ba na panamito ng adlaw nyo? Umpisahan mo ang aga. Kaupod man naman namin. Hoy Pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure! Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease.
Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya kapacheck up kagapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagi latnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binang-pinago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, Edition. Ang Xantone Plus Gold mga ka-aksyon himo sa 100% extract supplements, natural ingredients. May mangosteen, malunggay, ampalaya, garlic, kag spirulina. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag Action Radio Philippine Standard Time, last 5:45 na. Good afternoon dira kay Ma'am Niliana Sabrana. Ga-monitor sila kung sign. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi na paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma. Good afternoon, Akson John. Kabay pa, ilalitson, way buhin sa sulot intak ang unod kay kamahal. TY, just saying. Ang bali Ma'am Julie Militado, Patrimonio, mga kaakson. Ma'am Mary Livaron, good afternoon man. Ma'am Ana Sinoro, mayang hapon sa inyo dira. Ma'am, sino ni? Jonaline Decrepito. Tamyay ko no sinigaran. Roger Ninyal, RR Joy Joy, Ting Tin, Ying Ying, kag Tita Telma. No? Naga-monitor gid sa tuman nga pagpangalagad. Ma'am Leone Bangilis Lamson, good afternoon, Akson Radio Bacolod. Vilrico Naya is watching sa siniman nga mga tanion. Mga kaakson, na lang update sa may syudad naman sang bago. Doon naman yung report diri kahapon sa Akson Radio Bacolod. Ining pagkasapos ang isa ka bangkay nga ginlubong dra sa kampo, no, sa area mismo sa Barangay Alianza. Ang update mga kaakson today, ginpaidalom na sa autopsy examination ng bangkay sining driver nga si Bobby Custodio, na residente sa Barangay Bakong sa amuman nga syudad. Kahit yang gusto diri matabo sang kapulisan, ila masure ano ginaging kamatay sini, hindi blagin labo mga kaakson or basi natural death, no? Kaya diri sang aton nga investigator nga si Police Staff Sergeant Armando Arao, ang ila diluyag may baluan asan ogid anong nature ng pagpatay sining kay Custodio
kag ilabla makadugang man ebidensya nga ginatudlo nga suspect nga duha diri ka mag-utod mga kaaksyon. Amo gini ang ilaw pasakan sang kaso nga si alias Junji kag alias Lulim. Taga Binalbagan isa sa may barangay Santol mga kaaksyon. Tiyang badari ni araw hopefully kuno nga magsungka bala sa kapulisan ining mga suspect sa krimen. Subong papostmortem naton ang bangkay. Para tin mabalaan ta kung ginamo magid siya o kung ano gingamit sa iya pag physical man lang kwan. Sa iya lawas sa doktor. Okay. Pero mga suspect, sir, validated na gid kag nga amo tong magutod, sir. Oo, mo gito sila. Oo, may ngalan naman kami. May mga ngalan naman sa magutod. Wala gid sir sightings or bati-bati nga masungka sila, sir. Actually, wala giguro. Ito nalagyo ganito. Hindi man to taga Bago, taga Binalbagan. Okay, taga Santol, no? Isang gabi, naghalina sa dyan sa kwartel na sa ginaobra nila sa kampo. Nalagyo na sa doon. Kumbaga, mga tapasero sila gali, sir? Oo, mga obrero sa kampo. Isa to daw ga tapasero. Tapos yung isa daw amo niyang kuan man sa kampo kung isa ga tapas man, kung isa ga dala man mga kuan mga equipment. Okay. Nang prior sa natabo, sir, nagpa-record ng ada ng pamilya or wala? Bali ang prior sina, may reported naman gid nga commotion dito. Galing kay pagresponde sang pulis na sang 14 sang gabi. Ang nakitaan dito ang may isa dito ka tawo, siguro amo ning mga suspect. May pila sa kamot. Kaya ang ilaligasyon sila kung naging tulong, ano bala? Sa pangusisa, wala pa gid niya nabalaan nga may napatay na gali. Ang aligasyon niya man lang sila mo, nagilinaway sila tapos napilasan ng isa sa kamot. Kaya ang kaso nila ginirefer na isang investigador sa barangay. Okay. Pagkatapos ito, muna tuway nakapuli ng ang biktima. Galing isang pizza 17, daw mga 3 days na nga wala kapuli. Nag-desisyon ng pamilya nga magpa-blatter sa police station nga wala kapuli ang ilang ang banas ang babae ni napatay. Sir, pagkaga na tapuan na lang. Sir, sino ang nakakita, sir, sa bangkay? Baling nakita sa bangkay ang si Kagawad Padilla. Oo, paglabaya. Oo, sa may kay lain gid sa baho. Dason man kay ang kamot yan nga ang tuo yang kamot daw nagalabaw sa may pugam. Kita mo diyang tulan nga galabaw tapos may mga langaw nga gahulon tapos bawbaw na gid. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Nabatian mga kaaksyon si Police Staff Sergeant Armando Arao. Ano yung gina-update na niya? No? Base pa lang may mga development sa sininga kaso. May nakakilala kung sa ila. Pwede ka mo kapakig-angot sa Bago PNP. Action Reports Afternoon Edition. Evergreen Herbal Capsule alin ang pinakabago at pinaka-epektibong herbal food supplement capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule. Sa ang aton nga patrol, report ni Action Zil Minardo. Action Reports Afternoon Edition. Action Zil sa report, please come in. Action dyan, nabaklan sang balor 500 pesos ang 23 anyos nga lalaki kay positibo nga nakumpiskar ang pinapakasasya ng illegal nga droga pinaagi sa drug buyback operation sa Bacolod City Police Station 2 sa Purok Tagaykay, Barangay 2, Sudad sang Bacolod. Ginkilala ang nadakpan kay Alex Asombra alias Litik, wala sang trabaho kag residente sa nasambit nga lugar. Nakuha kay Asombra ang 8 kasasay nga ginasuspetsuhan shabu, nagabugat sang 10 gramos kag nagabalor sang 68,000 pesos. Sunod sa suspect, duha na ini katuig nga nagabaligya sang illegal nga droga apang nagpamalaybad nga siya ang
nagagamit. Sa karon yara nahunong ang suspetsado sa Bacolod City Police Station 2. Balita gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo, una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo sa patrol. Isa naman ka persona na dakpan naman sa pagbaligya sang illegal nga droga. Pero te ang sinambunot man kung illegal drugs ang paghambalan. Nagalapit nga ang Pasko, daw nagadamo man sila na ilaya. Radio. Action Radio Philippine Standard Time na 5:53 na. Good afternoon dira kay Leonie Banghilis Lamson sa Lamson family kuno naga-monitor sila from Binyan, Laguna. Pinagi naman sa Facebook Live. Ma'am Sir Virico Naya naga-monitor sa may barangay Singkang Airport sa Kalong-Kalong. Salamat gid sa inyo nga pagpamati, no? Sige, mga ka-aksyon, inyo na batian kabugusan natin yung pagpangalagad, mga balita diri sa Action Reports Afternoon Edition. Lunes kita presentation, December 19, 2022. Salamat gid sa ito naman nga Patrol 2, ato Navarra Patrol, Production Zil Minardo, pudra kay Aksyon Papang Nixon Tahom. Ato naman nga News Center, pang Lunes nga edisyon, pudato na Aksyon An Defensor Lisay. Standby man mga ka-aksyon karon sa Aksyon Firing Line with Aksyon Marlon Hinovea. For more news information and commentaries kay karon sa Aksyon 9 Patrol with Aksyon Eric Magbanwa mga ka-aksyon. Sa kinaandal ko naman ang inyo alagad sa kahanginan Aksyon John Diaz. Nagpasalamat din sa tanang ipapag-upod riman sa aton nga pagpangalagad. Nakaka-aksyon 6 days na lang antes ang adlaw sang Pasko Bangga sinumbaling Christmas party 13 days before 2023. Damo na Pasko ang iban. Damo na may nabaton nga mga gifts mga ka-aksyon. Importante, eat in moderation lang, no? Hindi magpatama. Kaya ba sila ay ng landing tablaw? Kumatamaan kaon baboy. Letson. Hinay-hinayon to lang. Kaya may anong pakadlaw nga nabilin. Sa liwat sa kinandar ko naman ang inyo alagad sa kahanginan Aksyon John Diaz na nagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay kasubo mano kon kabudlayan. Hindi ini ang panghampang. Ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines! Peace to the whole world! Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys?